Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Vice Mayor Alcide Familiaran ginpasalamatan sang sangguniang palunsod sa ulihing asosyon amo man ang mga konsehal nga natapos ng termino antes sang last nga State of the City address ni Mayor Albi Benitez. Sa last session sang sangguniang palunsod sa Bacolod sini nga hapon ginkilala kag ginpasalamatan ang pagserbisyo sa mga opisyales nga natapos na ang termino. Si Vice Mayor Familiaran ang ginpasalamatan sa iyang pagpangalagad sa sulod sang 3 ka sunod-sunod nga termino humalin sang 2016. Siya lang ang nagaisanon nga vice-alkalde nga nakatapos ang 3 ka sunod-sunod nga termino. 21 ka tuig man siya nga nagpangalagad sa barangay. Sunday Councilor Renesito Novero, Simple Distrito, Cindy Rojas kag Vladimir Gonzales ang ginkilala man kag ginpasidunggan sa ilang last session sa pagtakop sa ilang mga termino. Ginpatigayon man ang pag-turnover ni Familiaran sang gavel sa kay-incoming Vice Mayor Claudio Calao Puentevilla. Pagkatapos ang sesyon, nagsugod naman si Bacolod City Mayor Albi Benitez sa paghatag sa iya nga pinakaulihi nga State of the City address sa pagtakop sa iya isa ka termino kag mag-uumpisa naman sa iya nga termino bilang kongresista sang Lone District sang Bacolod. Thank you for the unwavering friendship, support, and dedication that we have shared over the years. I leave this post with pride and peace of mind, knowing that in the times that we have spent together, we did our work with purpose.